Lalaki nga nagpangkuryente sang isda nga inugsumsuman kung tani siya birthday patay matapos makuryente sa Kabatuan ni Iloilo. Si Julius Bilacaol nakatuto. Para kung tani may sumsuman sa pagselebrar sa ika-33 nga birthday kahapon, nagpamunit sa Tigom River sa barangay Banggit, Kabatuan si Gestoni Medianero upod sa iya mga himata. Sang ulihi, nagdesisyon ini nga magpanguryente na lang. Gani nagsaksak sila sang wire sa balay sang himata sini padulong sa suba. Sang nakatapos na mga alas 12 sang udto, ginlala sini ang linya. Apang bangon may open wire kag basa ini, naglatay ang kuryente padulong sa lawas. Gindala pa ini sa ospital, apang wala gid nakasalbar. Ang kabataan nga imaw na nagasinggitan nga na kurente kuno tanam. Tiyam amo to nga ging dalagan ko ging bal kurente kinay. Nakaptan mo. Natala na kung tani nga magpa-beach si Gestoni upod ang iya pamilya kahapon. Apang suno sa Iloy, nagapaluya ini, humalin sang iya pagbugtaw kag nagpabili na lang. Agad naman ka na ka nga makwan. Hindi magsunod kay inuya lawas na mo. Pukaw ko to, mapanaw taron to. Kuna ka mo lang to ma. Ginapa-review na subong sang Kabatuan MPS ang mga ordinansa sang kabarangayan nga nagadumili sa pagpanguryente sa mga suba, ukon sa pa para hugot nga maimplementar. Panugyan sang kapulisan sa Pumuluyo, likawan ini nga sa isang buluhaton. Sining natabok kahapon sa aton nga biktima, isa na ina sir kapag pahanungduman sa ila nga ti kung sigihon ang ina nga mga aktibidades hindi gid nami ang madangtan. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.